publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Melvin Chiero sa Provincial Disaster Management Program Division. So Melvs, maayong gabi. Yes, Aksyon Bryan, maayong gabi man sa imo. Kaya natin nga pinakuling lakat sang panahon na Hulyo 3, tuig 2021, Sabado kita nga gabi. Sa nga kainasing mga alas 3 kainasing hapon, ang low pressure area nga ato nga siplatang ginabanabanan sa Kalayon, nga mga 990 kilometros na sidlangan nga bayan sa Northern Mindanao sa coordinates nga 10.3 degrees north, 134.5 degrees east. So ang Metro Manila kag iban mga bayan sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas kag Mindanao maka-experience ni sa magalumon nga kalangitan kag lapta-lapta man yung mga pagulano kung pagpaglakag pagpadagoob nga dulot naman sang trap sang low pressure area. Ang Western Visayas lakip naman ng Negros Occidental kag Bacolod City maka-experience man sang magalumon mga kalangitan kag mga lapta-lapta man yung mga pagulano kung pagpaglat man kag pagpanagoob nga dulot man sang trap sang low pressure area. Mahina itubtub sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa nabagat na nakatundaan kag namin na nakatundaan na nagayong probinsya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan sang probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw na nagatunod alas 6:10 kay nakamagabutlak alas 5:20 buwas sa aga.
Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat kamayong gabi sa luwat. Sir Melbs, gamay gid lang daw may ara sa ginapulupan nilaga na pag-asa ta nga kuan LPA. Yes, Aksyon Bryan, may ara kita sang LPA subong sa atong Philippine Area of Responsibility. Sa subong mga lantaw naton sa aton satellite image halos magalumon subong ang aton nga sa Pilipinas mismo address sa Visayas area ang Negros Occidental may mga portion sa mangin magalumon kamay mga pagulan-ulan dala ini sa trap sang low pressure area. Magamay ang tsansa sa nga low pressure area 35% kay maga-develop nga isa ka tropical cyclone o tropical depression na Aksyon Bryan. Sir Melbs, salamat may gabi. Salamat Aksyon Bryan. Yes, sir. Okay, may LPA mga kaksyon na maning ginaulan-ulan niya subong pero layo ko nun tsansa. Dili ta magsalig sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sa baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 58 na mga kaksyon subong nga adlaw yari na kita sa Sabado, Hulyo 3 na 2021. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Text hotline naton 0963-757-0874. Sa aton sini nga live dira, no? Pwede gid kamo kahatag sang opinion, komentar, hindi lang below the belt mga kaksyon. And then nubo-nuboan nyo lang please. Pating greetings ninyo para mabasahan tama ng iban para hindi gid magsalalampaw. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Toblas 9 ang takna siring gabi. Setback and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Sagin mention ko how many nights na siring pagkapatay sang mag-utod nga Celeste. Ining mag-utod nga lunsay mga priso nga nakapalagyo dira sa Negros Occidental District Jail makaksyon. Daw ka questionable according pa sa iban nga mga tilimanan ti subongho ang Provincial Internal Affairs Service o CONPIAS baga patigayon sa moto proprio investigation sa pagkapatay sa mag-utod kag sa ila sini ginauyatan nga mga armas luthang. Samtang ang iban pa nga balita diri sa syudad sa Bacolod, ang City Drug Enforcement Unit o kon CDEO tutukan kuno Aksyon Oliver ang mga squatters area nga dira nagapaamulya na naman subong ang illegal nga droga. Sa mga subdivision sa mga squatters, Aksyon Oliver kadakpan da kimi sa mga subdivision siya dumataging team nga milyones. Hindi lang guro squatters tanan in generalize nyo lang, in general na lang para patas ang laban kay kaluluoy man ang mga puyo sa squatters nga mga maayad. Ang iban nga balita dalan lakson amo naman tutukan subong sang CDRRMO sa Bacolod nga limpyuhan ang kanal. Tapos na sila dito sa Libertad maybe ato nakakuha sa mga isa kagatos kasako sa mga utan nga ginpanghaboy sa mga manug utanda sa kanal. Ato blang fortis pagkadamo to kung hindi repolyo, pichay, tangkong, tinangkong, carrots, talong, tanan nga nagkaladunot ka mga tamaran, hindi gid kahaboy sa basurahan da kundi iwaslik gid lang sa kalog nila da. Tilakso naman tutukan nila hingagaw kedason nga mga bulan bla bisan way sang LPA way bagyo maulano na gid ang panahon. Samtang diri sa Bacolod gihapon rehistro sang Comelec masobra 300 subong nga adlaw. May mga reports to Aksyon Oliver sa rehistro ho. Amot lang kon sigurado ini nga may ara sang isa ka kanter Aksyon Oliver nga dala sa nagparehistro dis Bacolod din sa iban nga lugar halin sa iban nga banwa hindi Bacolod non. Basi naglagaw mo lang to Diablas Bacolod ya tapos na literatuhan nga may mga sakay tapos nagparehistro kuno hindi Bacolod. Pero pangkuton tanibe kay Kwan be sa kay attorney kaniya abe ga viral na subong Aksyon Oliver mo subong lang ning adlaw may isa ka kanter
nga ang ngalan sang kanter may ara iya pa sang gobyerno, may ngalan sang barangay. May mga sakay nga mga tao ginaligar, ang atong sakay nga mga tao gindala dire agod nga parehistro pero hindi bakulod nun. Action firing line. Seryoso ina ha, hindi nalaglahok kay kon maginamos na kagbatunon man sang Comelec, tiway na karon unconstitutional ni na karon maginamos na. Di na karon nga aton sining layi nga dapat residente kagid. Kag hindi ka dapat taga didto sa piyak nga banwa agod magboto di para butuhon boss mo, boss na abe. Oo, pero ina-aligasyon pa lang ha. Action firing line. Mangkoton ta na sa attorney sa Lunes ha. Kung may amogid man ang mga reports mag-action kay tindi ina manami, no? Maguba image na sang Comelec kon matuod ining information nga ini, pero galing arita sa panahon sang political season na dugay-dugay ang tanan nga mga patutsada against sa mga opponents abe or challenger o kon incumbent man binalbalanay sa piyak ag piyak hindi malikawan basi mga kwan malang niya mga aligasyon agud gila magubanay mo. Action firing line. Ang iban nga balita sa Bacolod sa gihapon, balikan ko karon ang Barangay Tangob, Aksyon Oliver. Kagabi, may na-interview kita nga concerned citizen nga nagareklamo sang illegal nga struktura sa atubang sang barangay hall nga na mga bulag kag bungol ang mga opisyal dira nga wala gid makakita sining illegal nga struktura dira. Action firing line. Naka-interview kita. And tonight, vendor naman sang isa ka pribadong merkado pero may ara sang agreement with the barangay officials ining merkado nga ini. Yang iban dira nga vendor supposedly naghalalin nagin pasaylo sa sining illegal structure dira sa barangay Tangob Atubang. Tiga reklamo siya, na kami customer. Kaya mo ning merkado nga husto didto sa lagin pasaylo. Action firing line. May nagakulokadlaw kuno to kagabi nga mga alaka, mga lang supporters da sa kapitan da kuno. May media way managyapon, at itistingan ta. Action firing line. Oo, suspended lang kapitan yun na subong. Ika second around yan na. Ikaduha na nga suspension Action Oliver, kapitan yun na. Taga Kasilay kagalian no, taga Silay kagalian no. Ti subong, way pa siya makatungkaaw sa ikaduway nga suspension. Basi masuspend na naman liwat yung home lang kamo ha. Action firing line. Ginatolerate nyo pa ang hindi amo nga mga doings da. Karon lang kay dapat isa-isahon tani. I'm not I'm not a mad person right now. Ano ba taga English to ha? yung homes la kuno tapos no kahikay na media. Ati sige. Action firing line. Basi balon niya na may pamulitika niya. Subong lang adlaw kita ko da post nga pating akon nga maldito nga account gin pa si Bangdan nga dami account. Action firing line. Ay, kamo nga mga tao nga nabuhi kamo sa politika ninyo pagdalahigon ang pangabuhi sang tarong. Kung way kamo sang politiko nga ginasakyan daon ginagutomon kamo siguro kami ha. Bisan wala kami di sang ginatawag naton endorsement, may ari kami diya sweldo. Oo, kami mga commercials kami di iya. Kamu ya, kung mapirdi politiko yun do mga ido, kamo guro nga guto, mga stray dogs kamo guro. Action firing line. Pagkatapos kami nga gaobra di sa media, sagin nyo ka intra sa kabulas ugan nyo da. Ariho, bakuna sa Negros Occidental padayon nga nagapanagtag kada adlaw. Action firing line. Dumayon ako ng resulta kuno sang sang inganyo sang Negrosanon kag sang taga provincial government. Damo na nagapabakuna. Dapat lang kay 34,000 doses to ho. Ano na ko makalapanos na karon. Action firing line. Ang porte nga balita sa probinsya kay si Governor Lacson nagpanagtag sang 5.1 milyones pesos nga balor sang kantidad na cheque ini para sa mga barangays nga may ara sang proyekto diri sa Negros Occidental do 17 gini ka mga barangay. Action firing line. Sampuloy barangay kada himo kada proposal sa programo, bakal ka bi kanter, bakal ka utility vehicle, may ara kabla ipatindog da nga mga street lights. I-pass mo na sa sangguniang panlalawigan na sa governor's office, aprobahan na nila kung ikaw ang imong barangay kwalipikado, 300,000 pesos. Tido 17 barangays iniho ang nakaagom sa tag 300,000 pesos nga gin-turn over ni Lacson. Pero klarohon talang kwarta ni sa gobyerno ha. Siya lang niya of course ang leader nga naga-manihar kag nagabulig agod nga mapagwapo barangay nyo da. Action firing
Lasit-isyet na sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. Balikan ko karon mga balita lokal sa aton series Action Firing Line. Tining balita subong dito sa International Anayho. Isa iya kadako nga landslide ang nagluntad kaina las 10:30 dito sa may Atami City, Japan mga kaksyon. Sa diin 19 iya ka mga tao ang missing patubtob sinima tiniyon. Aksyon Firing Line. Ang karason-rason sining landslide or ginatawag nga mudslide mga kaksyon, ining tuman ka makusog nga ulan. Pila ka adlaw nga wala iya sang untat nga inulan to sa ila. Ang mga puloy antabi sa Japan ang iban aksyon Oliver ara sa kilid sa mga bakyas na bukid-bukid to. Pero dibi sa aton bakolod sa mga alangilan, sa mga granada, ara na diya tilulungtong ang mga balay. May ganit kita diya kay duway ta ginapasugtan di nga dira magbinalay sa mga bukid-bukid na. Aksyon Firing Line. Kung kakadto kamo sa Olongapo, amo ginang sistema ang mga balay to ara sa mga bakyas nagatililindog. Di ko matam-an ang damo nga ulan, may tindinsigid nga mag-landslide. Aksyon Firing Line. Kaya amonis Japano, ti kay na 19 katawo ang ginapangita subong kay ti gin haplay gid sang duta kag tubig ang mga puloy-an katina ang mga malagba nga mga edipisyo dito nga komersyal. Aksyon Firing Line. Amo na ko ano ba mo nang gina-mention ta every night bala ang aton nga reminder sa mga utod ta nga nagapuyo sa higad sang baybay sa idalom santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto ged kay ara na daya sometimes ang mga tragedy kun wala untat ang ulan. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita area red tide ho. So far kung gin-check ko diya mga lugar nga gin-mention sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BFAR diri sa aton sa Western Visayas way gid man na mention ang aton diri nga mga baybayon nga nalakip kita sa mga lugar nga hindi anay magkaon sang mga shellfish action Oliver kay prone subong sa red tide ang mga shells naton, no? Mga shells naton. Pero dito sa iban nga lugar kadamo nga malugar gin mention sa mga Masbate ho, sa may Sorsogon, sa Tagbilaran, sa Bohol, basta kadamo lang sa area sang Mindanao kag Visayas. Way gid sang may na-mention di nga isa sa aton sa Western Visayas, pasalamat kita pero ti hindi lang gid magsalig kay mga shells niya nagalinangoy malay ni sila mo, no? Dira ni tanan sa tubig sila sa baybay. Aksyon Firing Line. Nakayuhoman ko kina sa Facebook na basahan ko bla. Galibog gid ang ulo Aksyon Oliver kay kalapad-lapad kuno bla sang baybay Aksyon Oliver. Nga ako no ang pasayan gabari kutot. Aksyon Firing Line. Dira lang kwasta. Ginasigway ko lang na kay par. Sa galibog gid ulo ko nga kalapad sang tubig sang baybay ang pasayan gabari kutot niya nga hindi siya kauntay da. Aksyon Firing Line. Tunto mag si tao to disenyo niya lang inaasang lawas niya para nami tulukon kay kalawa ay maguro sang kapasayan guro nga ginabaligyan Action Eden nga nagauntay lang pirme. Ang iban nga balita makaksyon sa national ti si Taal gin-check naton padayon ang erupsyon niya. In fact kahapon 24 hours 48 volcanic earthquake mga kaksyon na nabatyagan dito based ini sa Phobox sa ilang sining nga pag-monitor. Napaidalom gyapon ang Taal Volcano dira sa Batangas Province sa alert level number 3 gihapon. Kag gina-advise sa mga residente nga magpinalagyo gid anay palayo gid anay sa nasambit nga tiilan kag lapit-lapit nga lugar. Aksyon Firing Line. Ang gin-mention diri Talisay nga lugar, Agoncillo nga barangay kag Laurel. No, dira pa mo man ni mga lugar sa nagligad to last 2020 to nga pinaka-last niya nga eruption to nga puwerte pagsigabong ito. Aksyon Firing Line. May ara sang 10,254 tons per day sang sulfur iyang ginabuga subong sang eruption ni Batangas o ni Taal Volcano mga kaksyon no. Puwerte no. Gina-advise mga isang Phobox nga antaran nga mga eroplano dapat hindi maglabay to anay no sa sina nga lugar kay nagabuga sa sang ginatawag nga pyroclastic density current of base surge mga kaksyon volcanic tsunami asphalt pagid nga poisonous gas. Diba sibla paglabay sa eroplano to malabot siya kay kataas ang lupad sa mga
inklupad sining nasambit iya nga mga abo, mga kaksyon. Action firing line. Kaluluoy ang DSWD subong ang tanan nga mga otoridad nga may concern sa situation subong didto sa may Batangas province, mga kaksyon, nagpadala na sang additional nga PNP personnel, Philippine Army, plus pagid ang magpatigayon sa ang mga team nga nagapatigayon sa pagpangsaway sa physical and social distancing bangod sining COVID-19. Action firing line. Dobling problema to subong sang pumuloyo sa mga evacuation center kay ti COVID-19 araman. Bao grabe nga sitwasyon, puwerte nga pagpanghangkat sa aton subong nga sini nga panahon sa kalibutan ngayon. Action firing line. Ang iban nga balita, makaksyon sa aton nga pagpangalagad, sa nambal ko sa inyo kagabi nga antes maglupad si Senador Manny Pacquiao tonight padulong didto sa United States of America para sa hampang niya sa August 21 sa kay Spence ang apelyido, lipat ko sa ngalan niya, na may ginbilin siya nga pasabog according sa iya sa administrasyon. Action firing line. Sa akon to, do hindi giman dako nga pasabog. Para sa akon, hindi giman tamaan abe. Pero ang press con, sini ni Manny Pacquiao, sini nga hapon, ginpang lawag niya diri ang mga ahensya nga puwerte nga corruption action olivero. Action firing line. Una ginlawag niya diri ang Department of Health, Department of Energy, DSWD, kag DENR, kag madamo pa, mga kaksyon. Action firing line. Aring talalupang don diri kay may ginwasag subong si Pacquiao sa ginatawag nga grabe nga korupsyon sa ginpatigayon nga Social Amelioration Program o KUNSAP Action Oliver. Action firing line. Anong ginwasaag ni Pacquiao subong? According to Senador, may ara Action Oliver sang 10.4 billion pesos nga wala na panagtag sa pumuluyo. Action firing line. With documents, ginauyatan ni Manny Pacquiao ang dokumento kag ang ini nga 10 billion pesos ginpaagi ini sa mga application ato nga didto ni may ara sang second round to nga maagi Action Oliver ang mga recipient sa mga ikwaon mo to sa mga remittances abe, no? May mga application to dira ka masulod muni na may ara sang 10 billion pesos siya nga ginpabalo subong nga ini wala ma-release sa publiko. Action firing line. Nan sa 207 billion pesos ang ginpaing nga pundo sa gobyerno, may 10.4 billion nga ginwakal si Pacquiao sining SAP nga ini. O galing wala iya pagid na mention kung paano ini kay suno sa iya didto yan ni iplastar tanan-tanan sa Blue Ribbon Committee nga patigayunon sa Senado sa iya pagbalik sa bulan sang Setyembre. Action firing line. Amo ning bulubantayan tagid. Dira man lang siya anay asta siya pila lang na sa mga ginauyatan kusubong nga mga ebidensya kung korupsyon ang ginapangita ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginahangkat niya ako. Action firing line. Wala man makaluwas kay ina sa pagpamangkot sang mga media si Pacquiao, may koneksyon mga kaksyon sa iya sini pagka-presidente sa PDP Laban. Kundi may ara sang konbensyon nga patigayunon si PDP Laban kag posible nga talsikon si Pacquiao bilang president. Oo, kay si Kusi ginisubong ang nagapangusi-kusi daw. Action firing line. Sulo ni Pacquiao, hindi ko nila basta-basta nga makuha dira bilang president. Kay nga kung may mga miyembro sila nga loyal sa ilada, mas damo ang miyembro nga mas loyal sa akon. Action firing line. Nan, siya hindi man ko basta-basta nga kakasonda kay sa succession may ara sila sang layi man Action Oliver mo nga ginapirmahan da ka ginasumpaan sa pagka-presidente. Siya purti bantayan talang na. Siya kun isipon tagid kadako sang ila sining mabayular kon ilagid na himuon para sa akon suno kay Pacquiao. Action firing line. Gin-question man or ginhambal pa rin ni Pacquiao, siya hindi kuya akig kay Presidente Rodrigo Duterte. So, ay kuya ka pangakig kay Duterte, Ginapangitaan niya ko sang korupsyon, ti aray hambal ko. Siya pro personally say, ay kuya akig, Ang ako niya pang gobyerno lang ni, hambal ni Pacquiao. Action firing line. Kundi subong nagalinagaw mga kaksyon,
nga ginasagi nila kaya guta si Pacquiao sa educational attainment ni Pacquiao. Kay ti ang iniskwelahan ni Pacquiao prangkang istorya nubo according sa ila. Na? Pagkatapos agi nila da kaya guta nga una to ang Bali Duterte nga eskwela kanay kulang pantinunan mo. Nag-intraman si Governor Chavit Singson nga nagabuntot-buntot siya sa boxing kag dira nagmanggaranon pagintudo. Action firing line. Si eskwela kanay Pacquiao pinamangkot sa media. Sa serte anong mahambal mo sining nag-graduate kaya sa Pulsay 3 months lang. Ikumpara sila nga 4 years sa amo niyo minimum mo na. Ang Bali Pacquiao sa dira sila nagsala. Kay ang akon pagka-Pulsay hindi 3 months Aksyon Oliver. 11 ka tuig nga eskwela ya gali Aksyon Oliver. Action firing line. Sa 2007 pa lang eskwela na kuya. Galing hindi ko matapos-tapos kaya tiga-boxing ako. Na, sa sige nga mo na, sige ko eskwela hindi 3 months. Siya mas lawig akon guro sa ila, 4 years na ila. Ako niya 11 years ya. Action firing line. Amo nang sabat ni Pacquiao. Kaya ka namin na subong kay Pacquiao no, magsalabat. Bisan ano nga liko-liko sa mga palamangkutanon, Manny Pacquiao ka will verse na gid magsabat sa katapos sang media. Action firing line. Aring gamay lang palayag ni Pacquiao sining hapon mga kaksyon sa press conference before siya naglupad. Pasensya na kamo kung may mga tingog nga ibanda kay mga media ina nga nagapamangkot sa iya kay ina mga kaksyon ano media dito sa Metro Manila. Natin, halos lahat ng mga members natin sa grassroots po. Kasi ang PDP Laban, for their information, baka hindi po alam ni Kose, ang PDP Laban, hindi lang po ito composed ng mga elected officials. Mas marami pong PDP Laban in grassroots level po. Marami pong members na nagsusupport po sa atin at sila po ang active na mga members ng PDP Laban. Yan po parang gusto pong maintindihan nila na ang mga elected officials po ng PDP ay nasa mga more or less 5,000 lamang po. At ang members talaga ng PDP Laban sa grassroots level po is more than 100,000. So you cannot say majority sa 100 plus PDP Laban is supporting you because you can say 90% makukuha mo yung suporta sa 100,000 mahigit lamang na members ng PDP. Hindi mo masabi unless mayroon kang 80,000 members of PDP, you can say 90% of PDP members supporting you. Yan po ang in fact po hindi po ako nagyayabang nga kay Kutsi o sa mga members natin na mayroon po akong mga signatures dito po, more than 10,000 members of PDP supporting me as a president of the party. For their information. Pasensya na 100,000 gali ang in-mention niya pro 10,000 ang naga-support sa iya mga kaksyon. The party and yet President Duterte has attacked you several times in public speeches. Sir, ano yung final straw that would make you leave the party? Ulit po ng tanong. I-forward ko Sir, na lang. marami na pong atake. And sir, can you hear me? Dito na wala po akong ginagawa. Ito, as a president of the party, gusto kong baguhin yung mindset ng mga members nito. Kasi dito kasi sa bansa natin, pag isang partido, isang political party, parang stepping stone lang ng mga politician. Which is, hindi po yan ang gusto kong itatak sa isipan ng mga members ng partido. Gusto ko po silang mabigyan at mabago yung imahe na yon. At yan po ay sinisimulan po natin, especially yung Last 7:21 mga kaksyon, diri pagita sa Iban Biho. At saka dun sa DOH. katulad ng sinabi ko po, i-refer ko po ito sa Blue Ribbon Committee para po matakil lahat ng issue dito dahil pag itakil po natin lahat ng issue dito, abutan tayo hanggang bukas. Opo. So, yan po yung kaya po i-refer natin sa Blue Ribbon Committee para maimbestigahan. Opo. Okay, portion na mga kaksyon sa interview kay Manny Pacquiao sining hapon
ang nagalantaw siya via Facebook. Aksyon Oliver, mga 35,000. Action firing line. Puwerte mo, naga 35,000 na nagalantaw sa iya o galing sa pagkadamo sa nagadamulay sa iya. Pero ang nagadamulay ito sa iya, namin naghambal nga tanan inihalos mga troll farm sang DDS. Puwerte nga pakanubo na kay Manny Pacquiao mo. Suko lang dong Kung say gibuhat nimo sa boxing dong, hala himua dong diri sa imuhang realidad sa kabuhi nimo politiko ka. Action firing line. Umanambal nila kung mag-intra kas politika, preparado ka na sa mga discrimination, kritisismo, mga muna black kag iban pa nga pagpakamalaot, nga dapat kasarang ka kung paano ka magbato sina. Action firing line. Sundan tanis Pacquiao sa boxing niya ay ginpamangkot to sa galig kay kundi ang bali Presidente Rodrigo Duterte sa nagligad to do Webes, nag-give up si Pacquiao sa boxing nila ni Spence nga to. Ti subong naglupad na to siya. Action firing line. Oo, ang balyan dia. Lupad na ko gani kay maboxing kami no. Amo na mga kaaksyon parte kay Manny Pacquiao kag Presidente Rodrigo Duterte. Action Bryan Morden. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita sa nasyonal mga kaaksyon, didto subong sa nasyonal portito ang binantayanay sa ila sini nga bakuna ho. Kay sa nagligad nga adlaw, may isa ka nurse nga nadakpan didto sa ngalan nga si Alexis Francisco de Guzman. Allegedly, ini siya nagabaligya sang Sinovac vaccine mga kaaksyon kag na suspitsuhan nga ini nga Sinovac nagikan sa Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center nga nahamtang dira sa Manila City mga kaaksyon. Action firing line. Tigin suspitsuhan ato nga ang nasambit nga mga bakuna nga iya sinigin baligya halin sa sina nga hospital nga ang nag-provide sina nga bakuna sa hospital, of course ang LGU sang Manila City mga kaaksyon. Action firing line. Subong adlaw gin-justify ni Mayor Isko Moreno nga wala ina sang kamatuuran. Kag wala sang may nakakuha sang bakuna gikan sa nasambit nga hospital. Posible nga ining si De Guzman may ginakwaan nga pribado kung sa diin man basta hindi dira sa may Gat Andres Bonifacio Memorial Medical Center. Action firing line. Milyon Aksyon Oliver ang income no? Suno man sa tagdumalahan sang hospital, siya ining si De Guzman hindi na Monica team. Disgrasya laglaganay na. Mo sina kagwaay iya sang may nurse nga nagauyat sang vaccine. Makauyat lang sila kung mangturok na sila. Action firing line. Subong padayon ang investigation sini sa nasambit iyang baligyaanay bakuna. Tiyang bakuna mag-aksyon, libre ini iya. Wa niya bayan. Action firing line. Libre niyang bakuna, iya subong kay ginapang donate na sa aton diri sa Pungsod, Pilipinas, gikan sa World Health Organization, nga ginahatag man sa iban nga pungsod like China, Japan, kag iban pa diri sa aton mga kaaksyon. Action firing line. Ang iban pagid nga nagakalatabo to sa Manila subong nga daw kaladlawan padayon pa ni gihapon nga ginadiskasan ang ining nagluntad bala nga pagbakuna nga gintusok lang ang dagom pero wala ginduso. Anong tawag sini Action Eden man? Hindi ko be nurse plunger shot daw mo sina. Ang daw ginatuslok na bla. Mangkuton ta karon si City Ad no kay nurse ang profession niya sini. Action firing line. Ginambala nila nga ka-isolated case gid lamang ini. Pero hindi lang isa, hindi lang daw kundi 3 na kabises gali ini nga ang ginabakunahan ginatuslok lang sang dagom pero ang bakuna wala nasulod sa lawas niya. Action firing line. Bangod sa ang rason nila ang mga nurses nga naga-administer medyo kapoy na Aksyon Oliver. No? Nakapoy na amuni mo na. Tingaton kuminto simple man lang kung ginakapoy di pahuway anay, no? Pahuway pagkatapos pabulos anay sa iban kun daw kapoy na gid. Kay tikon i-based mo na sa ila sini nga profesyon
sa ila sini natun-an kag sa ila sini ginatawag naton ila sini pagdumala or pagsulundan rather guidelines being a nurse mga kaksyon violation nga hindi kay imo ya naka inject or totally 100% kanahimo mong trabaho mo may mga negligence abi or may mga kapaltahan abi or reckless abi no ang imo sini nga pagtrabaho mga kaksyon Action firing line. di manami no di manami kundi guba ang imo sini nga profession sina kay ti gintun-an mo na mo kag may ara kamo da sang ginatawag man nga ethical standard man may code of ethical standard man ni sila mo ang mga nurses naton pero ginapatawad na to sila pero ginaimbestigahan pa sa gihapon Action firing line. oo ginaimbestigahan pa sa gihapon mga kaksyon that's why gati subong nga gabi mangonsiho ta kay City Administrator Ang kag pinuno sang EOC regarding sining vaccination program diri sa aton kun wala blas ang kaangay sining insidente nga nagakalahinabo dito sa Metro Manila kag kumusta ya ang turnout diri sa aton sa Bacolod. Online sa firing line. Sa aton nga linya City Ard, Ma'am Ang, good evening ma'am. Good evening, Aksyon Bryan. Good evening sa tanan nga nagapamati. Aha, salamat. Good evening. Salamat sa time. Medyo duwaman kasi mana way kita nagbati ay nga duwaman ba, no? Yeah. Masako-sako guro. Anyways, ma'am, ang akon topiko bago gid lamang kundi sa Manila, tumamyara sang daw tatlo na ka videos ang trending subong. Ni balang pag-inject, ma'am, ang dagom lang pagkatapos wala na duso. Anong tawag sang ginaduso? Diba? Plunger shot? Di na ko sigurado. Plunger shot. Namo sina, no? Why na duso? Gina-investigate subong didto. Ma'am, do ka hindi man do ang malila ka isolated case giman lang ini kay don di giman hungod pero ti damo iya sa naga-criticize gid although ti luoy kita sa mga nurses naton kapoy sila overwhelming trabaho nila. But diri ma'am sa Bacolod so far ma'am wala ta sang reklamo sina diri nga nagkalahinabo ma'am. Well, thankfully, wala pa na di may natabo sa aton Aksyon Bry. Aha. Basically, because siguro, hindi lang kabalo ang circumstances around sa natabo na sa Metro Manila. At in our case, diri sa Bacolod, wala kita ang aton nga sa mga vaccination teams especially sa mega vaccination centers, usually naka-team up na ang vaccinator. Bali may upod na siya, may partner na siya. So in a way may ara balang kumbaga may counter checking. If kung may ara bang cases nga sila lang may mga may add test pala sang may ara kita screening, may ara kita proseso. May screening and then after that may monitoring. Tapos ang mabalaan mo man na kung may unod pa ang plunger, ang ginambal mo kagina. Kung may unod pa ang syringe rather, kung may unod pa ang syringe, kag wala maduso ang plunger. Kay pag ang ila na nga pag discard sina kitaon pa ang ang vaccine ang solusyon ngara pa sa sulod sang ringgilya. So in our case siguro kay sa Metro Manila susubra lang gid kadamo maybe no I cannot we cannot really say but fortunately for us wala pa man tamay natabo and I'm sure they are isolated cases if ever gid man. Kay diri sa aton maybe in fact nabalaan ko Aksyon Bry in one isa ka case nga una to nga nagtrending I think ang nurse nga supposedly allegedly vaccinate sa isa to ka persona nga wala niya maduso ang plunger. Volunteer to siya, no? Volunteer yes. And I think halin pa siya sa iyagi dyan nga regular day job. So we're not really very sure sa circumstances around that incident, but I really hope that they are very, very isolated cases. Kabalo kita diri sa Bacolod may mga do kapila na ta nagpatigayon to di sa mga dry run before sang March 5 sa nag-umpisa kita ma'am no kagang team nyo dag siguro tanan guro nga pa reminders guro everyday ginahimo sang aton nga leader no. Actually before sang aton nga leader, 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 actually before
before kita nag-dry run, ang ato ng mga nurses, ikag vaccinators, may training, gini sila Aksyon Bryan, which is part ng aton nga vaccination plan. So, antes pa kita nagsugod sa aton rollout, kaya ang first rollout na sang March 5, may training, kita gin-train ni tanan ng aton mga vaccination team. Then, dry run kita sa mga nagakalain-lain nato nga vaccination site. Ang aton nga mga nurses, again, had to go through another, training liwat, refresher, antes kita nagsugod sa aton nga simulation exercises, simulation ng mga dry run naton sa mga barangays. And then recently, may ara naman kita training, pagit, refresher, pagit sila liwat. So, at least padayon man ang aton nga pag-train and retrain sa aton mga miyembro sa vaccination teams naton. Kaga, may ara pag Aksyon Bryan, may specific pag kita nga training only for Pfizer. Lain naman ang sa Pfizer Aksyon Bryan. Okay. Kaya daw gina-dissolve ni siya powder form, kaya gina-dissolve pa ni siya. Kag ang 1 vial is equivalent to 5 doses. So, specific naman nila, naman nga training para sa aton yung mga vaccinators. Kanami, no? Kay amo na bla, no? Hindi man ta gusto nga matabo man diri sa aton, kag suspitsuhan lang aton sining authorities kaangay dira sa inyo. Pero amo na, no? Kompleto sa training tanan-tanan na. Kumbaga, before magkadto sa away, preparado na gid ko nung paghimuon ma'am para iwas sa mga disgrasya abi, no? Yes, of course, that's true. Pinanglan na naka-train gid, naka-seminar, nag-join sila sa mga virtual fora, kag may ara pagid mga printed materials nga ginahatag natin sa mga vaccination teams. And then of course the constant reminders pagid sa inlaing nga anong dapat himuon, ano ang mga precautionary measures, ano mga preparations nga dapat ginahimo antes magsugod every day. Kag I think isa magka-reminder naton sa mga aton mga pumuluyo Aksyon Bryan nga mga nag-avail sa aton vaccination services. Kasi sila man mag-monitor, no? Mayo lang gani thanks to technology. Subong I think siguro 95%, 98% ng tanan nga gapabakuna, gapa-picture, gapa-video, gapa-post sa social media. So it's really easy to determine, and I think mo man ang rason nga nakita na dayon nga may mga diferensya because really gina-cover gid sang photograph kag mga video ang aton subong mga vaccination. Anyway, sa ibang nga topic, ma'am, inang didto gyapon sa Metro Manila kundi mayara to sang nurse nga nadakpan nga nagabaligya iya sang Sinovac vaccine, ano? Diri sa aton, ma'am, sa Bacolod, ang EOC, part man na, ma'am, sa inyo nga monitoring if in case may iban abi nga maghimo man sila diri sa aton, kaangay sila. Well, gina-announce ta pirmi nga ang aton na vaccines are free. Yes. Wala sang dapat may magbayad either for the vaccines or for the services. Ay ang pagpapakuna na libre ginayatanan. Ang bayaran mo na lang pamasahe mo, linsing mo balay pakadto sa vaccination site, Aksyon Bryan. But other than that, everything else is free. Binahatag na tanan libre, that is free. That's from our government. Kung may ara gidman nga may may ara gid na magsukot or mag-charge, they should report it immediately. I-report sa aton immediately. So far, wala makita mga amo na ang mga reklamo. Aksyon Bryan, again, we are very strict because may audit ni Aksyon Bryan every day kung pilang nagagawa nga vaccine na doses or vials from our cold chain facility. At the end of the day, pagkahapon, kinangla mabalik man the same number of vials, either used, unutilized siya or utilized siya, either na-consume siya or unutilized siya, dapat mabalik. It's exactly the same number na gin-withdraw sang vaccination site from the cold room sang aga.
So kinababalik na siya sa hapon. And then the same procedure the following day. So we're very strict about it. Hindi makalusot ang aton ng mga bakuna nga makakadto sa mga unscrupulous individuals or groups. Dito may allege nga posible may ginkuhaan siya nga private abi ining nurse. So we don't know kung matuo din na kay hindi pa man basta-basta makasulod diri sa aton sa Pilipinas ang mga kaangay sini nga mga bakuna subong kon COVID-19 nga paghahambalan, ano? So diri sa Bacolod do ka tawhay pa di sa ato, ma'am. So far way man sa mga kaangay sina, ma'am, ano, sa matulot tawhay man sa mga bisan gamay lang nga reports dira nga didto may bakuna nga ginabaligya, ma'am. Why pa subong sa may ginabaligya nga bakuna, Aksyon, Bryan? Simply because wala sa bakuna pa subong nga commercially available. Anahan nga mga bakuna nga available worldwide, globally, are still under the emergency use authorization sa World Health Organization. And as such, ang pwede lang makabakal sa mga pharmaceutical companies are countries, no, government. National governments lang pwede makabakal. In fact, even ang local government hindi pwede kabakal diretsyo sa mga pharmaceutical companies ang bakuna. That's why, for example, kita, si Mayor Bing Lunardia nagbakal sang bakuna nga 650,000 doses para sa mga taga-Bacolod. Nag-execute pa kita sang tripartite agreement together with the national government. Maagi pa kita sa national government because hindi pwede magbaligya ang mga pharmaceutical companies or yung mga vaccine manufacturers directly to the local government. Pwede na sila, hindi man sila pwede kabaligya sa mga private companies or corporations. Bisan dublyon pa nilang amount. Hindi na pwede because by law, hindi na siya pwede. So kinalan maagi gid sa national government. Kung may nabatian sila ng mga kumpanya, private companies, for example, na nag-purchase ng ilang bakuna for their employees, nag-agi man din sila sa tripartite agreement, Aksyon, Bryan, with the national government. In short, ining mga dagko ng mga corporation, nagpaagi man din, nag-execute ni sila kontrata or a memorandum of agreement between the company, the corporation, the government, ang vaccine manufacturer. At least diri sa aton na ang ano nga mga nagakalinabo to sa national sa aton diri katawhay kag wala gid sang problema. All right, balikan ta si Tiad na utod. Action firing line. Kay ining bakuna subong ang iban basi manghingalit bla, no? Andi naton mabalaan ang sitwasyon Basi manghingalit bala kag himuon nga negosyo tod, ma'am. Kumusta subong, ma'am, ang rollout sa bakuna ta diri sa Bacolod kag kumusta kita subong, ma'am, kun COVID-19 na paghambalan na? Sige ang aton nga pag-roll out ng vaccinations nato, no, sa vaccines. And what is good is there is a steady stream of residents nato, mga constituents nato diri sa Bacolod nga gusto magpabakuna. So that is, in a way, that is a good indication na ang vaccine acceptability mataas. Kay damo sa aton mga pumuluyo, gusto na niya magpabakuna. Ang problema ta lang is, July pa lang ang kuna nga nag-aabot sa aton. Ang ginahulata pa ang additional vaccines na mag-abot, which was committed to us, yung promesa sa aton. And hopefully, that within the following week, masulod din nga simana, may mga arrivals na kita sang additional nga allocation. Medyo nagnubo man si COVID, ma'am. Subong adlaw daw, kuan lang ho, ang nabato na mo dito yesterday paniguro, but subong nagwa 76 or 78, no? 78. Yes, Aksyon, Bryan. Medyo manubo-nubo subong ang aton nga cases. And every time bala nga manaog ang aton cases, we're always hoping it stays that way. Nga tara lang tani, kaya hindi na magbalik bala. Tani. Amo gyapon, no, ang pattern nga nakita ta is isa ka apelyido, gapalaryo ang mga apelyido, tag-apat, 5. So, meaning mga households ang nagakatto.
maapektuhan. Apektuhan. Sige. Ma'am, ang imo reminders liwat tonight sa Bacolod nun plus Negros Sanon, ma'am. Aha. We are under GCQ, Subong Aksyon Bryan, General Community Quarantine, but ang aton panumdum pirmi is still the continuing observance of our minimum health protocols kag ang pagpaiway gid anay sa mga mass gatherings no kag ang mga social mixing naton kay makita naton sa pattern of cases sa subong kalabanan gyapon grupo halin sa mga birthdays, parties. So permito man ni ginaliwat-liwat Aksyon Bryan. In fact, pwede mo na lang gani i-space ang ginambal ko kag i-replay mo na lang every time magprograma. Kaya it's the same thing yung ginahambal ka. Pero wala na kita sang dapat idugang because those are the very same things na dapat himuon naton if we want to curb the increase or the surge ng cases ng COVID there sa Bacolod. So I hope we can be more on the side of caution, though more disciplined. Sometimes ka-frustrating, Aksyon Bryan, maglibot, kadamo-damo, nagigyan sang wala, gamit ang mask. Grabe, no? Or kung may harap maging sila mask, they are not wearing it properly, no? Gagwa magyapon ng ilong, kumpiyansa, gagwa ang baba, wala nagahalong. And, ang importante, pag subong Aksyon Bryan, kadamo na sang nasawayan ko, Ged, nga palihog isok-sok yung bumas, inasabat ako, no, nga, ay, nabakunaan ako yan. Kompleto na ako sa bakuna. Please, disabuse your mind to the idea nga, kung mo nabakunaan ka na that you are safe. No. You could be safe, but you could still transmit the virus. Yes, yes. So, kaluluoy na nga karon ang maatubang mo, na tigulang or person with comorbidity, o nga wala pa nabakunahan or isa ka persona nga wala pa nabakunahan, who could be a victim of infection halin sa imo. So please, ay wala pa kita sang herd immunity nga ginatawag, kag hindi pa majority sang Bacolod population ang nabakunahan. Let us all continue to be careful, to be disciplined sa aton nga mga health protocol. Kag ang wala pa nabakunahan, magpabakuna na. Nagasugod na kita, Aksyon Bryan, magasugod na kita sang A4 na priority. Okay. Ang problema talang subong, we do not have enough vaccines. Pero as long as may bakuna nga mag-abot, pwede na ang A4. So sa subong pa lang, gina-encourage na gid ang tanan na mag-rehistro na, go online, kag kung wala ka mo access sa internet, adto sa mga barangay para magparehistro so that makakuha ka mo sang inyo slot or schedule for vaccination. Importante, Ged, na as early as possible, makakuha ka na sang full immunity or fully vaccinated na kita. With that, thank you, Aksyon Bryan. Thank you, ma'am. Mabuhay ka. Good evening. God bless, ma'am. Thank you, ma'am. You're welcome. God bless you too. Aksyon Firing Line. City Administrator Makaksyon M. Ang kag pinuno sang EOC diri siyudad sa Bacolod. Hindi kita dapat magkabalaka sa mga nurses na diri kay ang training nila puwerte gid no sa pag-administer sang vaccination program services sang gobyerno. Kag way baligyanay bakuna ha. Kay banda basib lamang highlight kayo may bakuna ti libre pa initran tanan. Aksyon Firing Line. May ara nagaliway face mask. May face mask kuno pero ang baba lang ginatabunan ng ilong bukas lang basi di nagid guro ka ginhawa bla. Basi kuan na relax ginagmay tapos balik na naman. Kinabakunahan ako no pandigid magsalig. Aksyon Firing Line. Ang unang abolyada sa aton nga pagpangalagad Makaksyon dulong sa aton sang Zanton Plus Firing Line. Nalipat naman ko Zanton Plus Herbal Soap mga na pornada ang negosyo nila sa merkado kay pinangkuha ng iban
kag way na sang may nagabakal eh. Action firing line. Kag kung anong makomentar dire kag mabulig sang ABC President sa Bacolod, sa mga kapitanista, sa mga kaangay sining ti kaklaro na gid nga obstruction da ginapawalaan lang sa mga opisyal sa Barangay Tangob. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Okay, may gabi lang. Dali lang. Ano ni? Re. Si Kurt Josh Kahiben. Good evening, Sobray. After under quarantine, ang house pwede ka request pa disinfect and where ma-request barangay, pwede ka kakadto sa barangay. Kag mamangkot, sir, ano? Para sa sila nga mga bagay. Ara si Jen Oy si sir, naga-monitor man. Milanie Bernas, good evening sa radyo. Kag sa imo Aksyon Bryan, stay safe and God bless. Sir Bryan, please shout out ko lang sa ang street light sa Dunya Juliana wala nagasiga pertigid kadulom sa dalan nga lapit na 1 week. Madamo gid nga salamat. At iikon karon layhon tani karon kay Kapitan Gonzales na. Okay. Francisco Guangco, good evening Aksyon Bryan. Monitor lang kami di sa Region Pearl. Jinky de Lagdon, good evening Sobray. Good evening to family Rifuela de Lagdon, Nagor, Apil, Cagtoreno, Bilgorio, Virino, and to all the friends batch 90 of BCNHS, batch 95 of CAHMSS Fortune Town. Thank you and God bless. Idilaos Araman, Vanessa Mayo, good Saturday morning Action Bray watching while on duty duty hapoy 4th of July in advance lang from Minnesota. Alex Montesa, thank you good. Okay, sige, salamat sa pag-monitor. Jonah Garcia, good evening Sobray. Action Bray, mangkot lang ko tani, may biyahe pa ba ang boss Bacolod to Manila? Wala pag hindi subong. Salamat Action Bray, ingat po. God bless watching from Tandang Zora, Quezon City. Jinky de Lagdon, nag-greet niya si Madam Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milel Oligo, Bia Jonathan, Michael John Season, Dennis Richard Tibor Roma. Paul Spat III, Bengabi, Merlin Hamon Flores, ay may gabi Action Bray, pamati gid kami di sa Hinigaran, may gabi lang kay Nana Hazel Narues. Thank you, good. George Gargasiran, kulang sa presence of mind ang vaccinator. Anabelia Amuyot, naga-monitor man, happy weekend and God bless. George Nullard, humalumina. Imbong Jocampo, good evening Sumbray, panugod pa lang sang politika, magasadya ni kung makafile na sa Oktubre. Werte gina. Juby Monares, September morn, naga-monitor man sa Tagaytay. Ba, mayong lagaw-lagaw mo da. Alex Montesa, Sir Bryan, namin na sa ilang duha, takdan kickboxing gloves. Nang taon ta kung sinugid mag-raining ang mga Pinoy, ang arbiter. Let's watch how they play the games. Do kay imposible gini, sir. Diding Alohimiento, ga-monitor man sa barangay, radio sa barangay Antipulo, Pontevedra, salamat ang God bless. Jocelyn Libon, Dispo, Araman, Ja Acohedo, Hiliang Garin, no? So, Bray, monitor kami diri sa barangay Oringaw, Kabankalan, Lihog, Tamyaw sa mga taga-Purok, Halandoni. Salamat, gid. Leia Younger Esquivel Araman sa Talisay. Keep safe everyone. Renidais Lisaw. Good evening, Sumbray. Greet ko lang si Papa Nestor Santuyo sa barangay na Pulis, Bago City. Daisy Santuyo ni avid fans nyo. Salamat. Biolo Ortiz, naga-monitor man sa Talisay, si Errol Spence. Thank you again, Sir Dennis. Alex Mantisa, ayo sir, thank you again sa greetings mo sa amon nga wala siya yahaw. Sa alain tungli ako, no? Milail Oligo, may gabi. Mercy Flores, good evening, Bryan. Shout out kay Ninia Hazel, M. Lupes, sang Action Bray. Thank you again. Sige. Mylene Galino, may gabi Action Bray. Monitor lang ko di sa Qatar and God bless. Sa Milay Lambalya, good evening Sumbray, live watching sa MMS Bunny Cape Tangob, Milay Oligo. Jan Verhel, John Araman, Roselia Seridon sa Qatar,
May gabi lang sa tanan nga viewers according sa iya. Francisca Puso Moderaso, Vice President Duterte for 2022 to sustain the equilibrium in the government. Kay Vice Gov na lang kuti, waigid paano madula. Alahan nyo di na tuman, galumpat siya. Galumpat, pasensya, ginang iban way ko nabasa. Please kindly send again. Oo. May nabasahan ko din nga naglapaw siya. Ambot kung paano ko na siya makitaan. Overview. I don't know, pasensya gid. Sa iban mga aksyon, hindi ko mabasahan, no? Okay, galumpat siya, abi. Barrio Garay, good evening. Jonah Garcia, si Rombel Sinarusa Hingko. Good evening, Bryan, nagapamati kami ni sa Morsya. Tamiyaw ko lang si Rabi, Jude, kag Nathaniel, kag pamilya Sinarusa sa barangay Pahanukoy. Jen Oisiser Araman, Lilia Taton, nag-monitor man sa Gardenville. Herminia Midalia, salamat gid. Alex Montesa, next dose ko by this July 24. So mangin fully vaccinated na ina. Kag kung sa next dose may adverse effect ko, mahimo ayhan nga compensated man ko sa Philippine Health Library. Ati may ko kabalo sa sir. Wagi ko ideya sila, no? Thank you, again. Sige, la 7:53, balik ko dugay-dugay da lang kamo ha. Sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala, inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Estasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala, inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansay anong nagkahintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuon. Firing line. Okay, maayong gabi lang sa aton sining nga pagpangalaga naga-monitor sining gabi dali na check naton driya kay may nag-ara sang nagapag-greet dire sa aton Rio. Maayong gabi lang sa kay Nanay Delia Ortiz kag Tatay Ireneo Ortiz sang Sitio Katwang, Barangay Kudkod, San Carlos City. No? Ang nagapanamyaw si Ren. Salamat gid sa pagmonitor. Delia Ortiz kag Tatay Ireneo Ortiz, salamat gid no? Action firing line. Sa pagmonitor kay maron nagipaminawan kuno kada gabi ijod no. Si Joe Batadlan, good evening Aksyon Bray, pag-greet lang family Frangge or Franghe sang Bangga Totong, more power to program Aksyon Bray. Salamat dira sa inyo halin sa kay Joe Batadlan. Action firing line. Si Christine Minies Villalobos arama naga-monitor sa Barangay Pandanon DSB. Melchorita Ferrer and naga-monitor man si Neo Saison. Sombray, good evening. Okay lang na ang inyong audio, gulpi lang tunog. Do ka okay man lang sa audio ta? Why man problema, no? Okay. Sa imogro, check nyo lang da, sir. Francisco Guangco, naga-monitor sa Region Pearl. Barayo Garay, Sir Bryan, monitor lang kami ni Barangay Pandanon DSB. Kay B-Boy, sige salamat. Last 8:03 na. Action firing line. Sige, this time mga kaksyon, ginaangan-angan tang patrol. No? May gina-check sila ng operation. Pero unahon ko ning vendor, balaho, sang Barangay Tangob, pasunuron tanay kay last night ang nagreklamo ti kwan ato, concerned citizen ato. Why man to siya negosyo dira sa Barangay Tangob, kundi residente gid lamang nga nakatalupangod sa sitwasyon sining illegal nga mga struktura dira sa kilid sang dalan or do nasakop paganing highway da mo sa atubang mismo sang barangay hall. Action firing line. Ang aton sining presidente may ara sang mando paagi sa DILG nga himuson ang tanan nga mga illegal nga mga struktura nga naga-obstruct dira sa alagyan para manginhilway ang paglabay sang mga pumuluyo. Action firing line. Kung ang footwalk nga ina, gintawag ani nga footwalk kay foot mo para sa tiil sang tawo. Tapos butangan mo yung structure, Action Oliver, kag baligyaan mo kakalabasa kag talong da. Action firing line. Simple mo lang guro intindihon, no? Footwalk. Di ba? Sidewalk. Namo sinabla para sa tawo, hindi para sa utan. Action firing line. Ang sitwasyon dira iya nagbutang sa mga baliligyaan kag dira nagabaligya nga may merkado man ang Barangay Tangob nga isa ka pribado pero may ara sang agreement sang ila sini nga mga barangay officials da. Action firing line. Pero check ko biabe no gid sitwasyon sining vendor. Online sa firing line. Ang vendor sa linya hindi magpakilala para proteksyon sa iya sini kaugalingon man. Hello ma'am, good evening. Yes, good evening, sir. Sige sa linya naton, vendor, babayi. Oo, sir. Sige. Ma'am, din ka gabaligya subong. Ara pa kami gyapon sa Jubic. Nagpabilin kami dito. Jovic nga amo na sang merkado nga pribado. Amo na siyang merkado nga private. Pero may ara sang Pero may ara sila, sir, sang resolusyon sang antes magsulod tungod sang clearing operation bala, sir. Ang tanan nga mga tawo, tanan nga mga managbaligya dapat dira sa merkado. Oo, dapat dira, sir, sa Jubic. Gindala kami da, sir. Tapos marinta para ka mo. Para kami magtingob baligya. Okay, tapos? Tapos, ang natabo ay naghina ang baklanay tungod sang pandemic. Ang iba nagreklamo. Okay. Nangayo sila sang ayuda sa barangay na kung pwede makabaligya sila sa idalom. Idalom sang? Sa dito sa may atubang sa barangay, sir. Okay, sige, dayon. Dason, amo nang natabo, ang mga customer nagalinapan na. Kay gintigaan man sila otoridad, sir, nga
baligya dito. Okay. Pero dapat hindi gid pwede sila kabaligya didto. Hindi gid dapat sir kay kabalo amo na gani sir nga kami tani maupod man dito. O Okay. gani nga paminsara namon sir nga delikado dito. Mhm. Kay higad na to sir dalan mo at the same time may clearing ta sir mo nga role. Mhm. May layi ta sir nga sa clearing kag sa widening sir. Oo. Pero nga as na subong sir hindi na sila maaksyonan sir. Okay, pero anong sitwasyon gidra kay gabi na mention nga may nagabalaligya? Ano ning ginsakop nila, footwalk o kon may highway na gid mismo, may dalan sa salakyan? Sir, higad sandalan kay sa akon nga pagibalo two-way na da sir mo. Okay. Halos subong daw one way na lang sir. Pero Uy. hindi ka delikado sa manog bakal. Aha. Delikado man sa manog baligya sir. For example, mawad-an di karon break ang salakyan da hindi taman ginapangayo. Aha. Itong dasdason kundi ang vendor sir. So wala kami protection sir. Kag nagadugang Wala. pasang traffic abi. Yes, of course. Aha. Kapin pagid ko magbalik na ang klase sir. Kay lapit Aha. na da sa elementary nga zone. Okay, sige. Ang ining pribado nga merkado, ano kalayo ini sa barangay hall? More than guro 1 meter or 2 meter sir. Kilometer, guro. Sir. Kilometer. Oo. Kaya meter karon wala na, isa lang ka dupa ng guwaes na, duha ka kilometer Ay, guro. sige. Layo-layo sir. Layo-layo. So, sa babaw sa high school, da pala sir? Okay, so meaning Babaw sa high school. hulong doon siya. Yes sir, hulong doon siya sir sa mga Mhm. tao nga ari sa dalom. Okay. Pero kunting tanan ang market, ang tao, yan magpati naman lang na sir mo, makadto kay ano ka hulong doon sir mo. Husto ginano. Kay Kaya gintingob. natabo man na sir before mo sang wala pa ang pandemic. Natabo na sir nga gintingob kami. Aha, Kanami naman. Aha. Ugaling ng siyempre ng may hindi pa mo may mga nagasabotahe wala siguro sir Aha. nga Mhm. may nagaalaw nga magbaligya sa idalom sang isda dito naging halinan sir. Okay. Na ang mga vendors nga sa babaw hina man ang ilabaklanay nagpanaog sa dalom. Okay. Mhm. Amo na sir. So, Ang may- official gid sir. Okay, sige padayon, ma'am. Mhm. Oo. Ginahangyo namon sir sa official sa barangay nga aksyonan Manila sir. Gapangayo Mhm. kami market subong sir. Wala kami sir ga kontra or whatever. Ang ginapangayo namon nga matindugan tani kami isa ka market nga wet market nga matingob ang tanan nga manugbakal. Kay kadako ni sir sang tangob sir mo kinanglan Yes. ni market. Aha. Kag ang mga manugbakal sir nagakagastuhan sa treaty sir, nagareklamo sila. Mhm, Nga may mhm. manaog sila sa dalo, mabalik sila sa babaw kay wala naman tong ila ginapangita. Mm, So, okay. kanami tani, sir, kung So- official sa sang barangay, sir. Okay, sige. Mahandom kita para sa kaayuhan sa Aha. aton barangay. Sige. Pero pagkatapos, pila ka mga vendors na lang nagkalabilin da subong? Jutay na lang kami, sir, kagina may na-pull out naman to, sir, nga bugasan. Okay, so Binta nila ko na, sir, 200 na lang. Aha. So isa sa rason nga ginaproblema nyo subong ang binta nyo garinta pa kamuda. Yes, sir. Yes, sir. Amo Mhm. gina, sir. Mhm. Garenta pa kami, sir. At the same time, ang bintahanay, hina na gid man, sir. Mga pila na na kabulan man nga nagbalalik da sila sa may dalan nga ina. Pila na sa bulan man. Mga more than half year na siguro. Sir, ginagwanta namon bala, sir. Mhm, mhm, mhm. Maybe halin sa January, June at subong. Oo, half year na, sir. Mhm. Anong imo yung baligya, ma'am? Anong imo ya? Baboy lang man, sir. Okay, sa kwan kagali dira kasi mo ya sa mga sa Sa wet wet market section. ka. Sa wet Oo, section, sa wet market section. dito, yes, sir. Okay, so problema subong da jutay na gid ang customer nyo kay kung may baboy ka da, may baboy man to sa may lapit-lapit, disgrasya ka gid da. Oo. Mhm. Oo, sir. Tapos, Mhm. syempre, sir, ang diskarte sa mga manugbaligya, bala, sir, nga, ang presyo, bala, sir, hindi ta naka-reklamo, kay wala man kami market code, sir, kay wala kami market. Correct na ina no. So nakapalabot na kamo di kay kapitan, sinong kapitan nyo da subong kay duwang kapitan nyo da mo bulos-bulos. Si Kapitan Atienza, sir, subong. Si Luz Atienza. Oo. Wala pa ko gani, sir, kapatid istorya, gid kay Kap Atienza, pero may nabatian ako, istorya lang na, sir, nga 3% na lang daw ang chance ng Jubic market nga mahimo nga market. So, di ang pamangkot namon, diin kami nila ibutang. Kaya nagahulat kami, sir, sa ila action, sir, mo. Hindi man kami magreklamo, sir, kung wala kami nagapamierde o kung naganami ang lakat sang barangay namon. Ano tong bot sila niya 3% na lang nga bangin. May chance ko na, sir, nga ang Jubic market, mangin market.
Tanong mo silingon nila sinaman, kiti market naman na siya Amo daan. na gani, sir, gahang kami, sir, gahulat kami, sir, sang ila sa bat, sir. Galing si Barangay Kapitan Atienza, subong bisan na mga tawag, duway gid ka sabat, Oo. Amo na gani, sir, ang problema namon, bala, sir, ang mga sila lang, sir, ang may otoridad, sir, to run their barangay, sir, mo ang pumuluyo, sir. Kami nga vendor, yes, sir, masunod lang kami, yes, sir, nakalapot kami dagani sa Jubic. Tungod nga nagsunod kami sa ila nga mga Mando nila. Gusto, sir, oo. Okay, sige. Liwat abi, panawagan, liwat sa barangay ka opisyalis da, kay pagintindi ko, may damo da kuno nagakadlaw-kadlaw lang sa interview ko last night, kay gipamidya-midya, way man kuno, muna bi, tiini nga mga tao, ginatolerate pa nila ang hindi amo, no? Hindi Yes, amo. that's why, sir, nga ako, nagpangisog ko, sir, tani, ako hindi kaya, sir, manugreklamo nga tao. Nagpangisog lang ko ni Subong, sir, kay tingog ni sang mga taga-Jubic, Subong, sir, hindi niya kaladlawan, sir, kay kun ang akon mga upod pa paghahambalon, hindi niya tansan ang gina-invest namon niya, sir. Dugo, pulaw, bugtaw, sir, kag kwarta, gidya, sir, nagapanghulam kami ya para ipalulos, para matagaan namon ang customer namon. Ma-provide namon ang needs sang mga pumuluyo sang tangob, sir. Aha. Ano na yung nagakalaladlaw da, J.O. sang barangay? Wala na ko na, sir, ka monitor, sir, pero hindi niya kaladawan niya, sir. Ya tuod-tuod na niya, sir. Wala sila yan naka-intindi nga ang mga vendors niya, sir. Siya asset niya sa barangay, sir. Correct. Negosyo na Investors ang muday. Yes, gusto niya, sir. At the same time, may heart kami niya, sir, to serve sa mga tao. Yes, sir. Mahatagan sila namo sa lami nga pagkaon. Maayo nga kinahanglanon sa ila panimalay man, sir. At the same time, ang future sa amon kabataan, nakasalalay, sir. Aha. Sige. Kaya amon yung palang itan-an namon, sir mo. Aha. Sige. With that, ma'am, sa subong nga gabi, unahon ko lang buton ang Vice President sa syudad sa Bacolod kung ano makomentar niya sini, no? Kay, actually, ginalambot ko na ang OIC, subong nga kapitan sa Barangay Tangob, hindi man siya, way man nagasabat, basi masako, banti maintindihan tama niya sini nga sitwasyon, ano? Hindi man tato pwede maka-interview sa suspendido ng kapitan, kaya way man siya poder subong, suspender man siya. Wala sa poder. Si Atienza, gid yang aton sini nga interviewhon. Kag bisan pa gani, guro, way na guro reklamo, kung ikaw nga kapitan da, kagawad ka da, nga may ara ka sang ihibalo. Maayo nga handom sa imo barangay, sir. Ihibalo nga illegal structure, gali na da, ikaw mismo, dapat nag-initiate ka na da nga nagabaho na subong, sir. Nagabaho man. Sir, wala ko ya, sir, nagaguba sang pariyo ko nga vendor. Ang pinaka-the best, sir, nga mahatagan sang pumuluyo sang manami limpyo nga pagkaon, sir, paagi sa aton mga baligya. Di paano na da, sir, matawag ka nga limpyo nga baligya kay ara ta sigad sang dalan ang kanang nga yabok sang salakyan nagapatok sa aton baligya, sir. That's why nga wala ko da na baligya, sir. Kay luwas na maguba ang akon baligya, mamirti ko. At the same time hindi ta mapid ang aton nga pumuluyo sang manami nga pagkaon. Karon magkontaminado na da karon ang amon baligya tungod sang init kag ulan, sir. Yes, correct. Sang yabok. Sige, thank you, ma'am, sa mga time. Alam mo, ko subong ang Vice President. Thank you, ma'am. Good evening. Good evening, sir. Thank you. God bless sa inyong mga program. Sige, ma'am. Same to you, ma'am. Thank you, sir. Balikan ko. This time, i-check natin, Abi, si ABC President Lady Gles Gonzales, Abi, regarding sini, kung ano ang pwede madala sini sa konseho, no? Angot sini. Kung ano ang mabulig nila sini. King concern ta diriya publiko, hindi kay sa isa lang ka persona. Aksyon Firing Line. Yan ya sang kwan consumption sang tanan nga mga pumuluyo dira sa barangay Tangob, mga kaaksyon, no? Dira sa barangay Tangob. Tikon nimo ni padalman violation ini sa clearing operation nga ginpatuman sang presidente sa bug-os nga Pilipinas. Ang DILG sa Bacolod hindi man naton malabot man, no? Sige lang, amat-amaton ta lang ni, no? Kay daw nakalabot naman garo ni sa Igtalopangod sang DILG Bacolod. We don't know kung anong ila sini nga tikang. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, ABC President Lady Gles Gonzales, ang presidente sa mga kapitanes sa Bacolod. Ma'am, good evening. Good evening, Aksyon Bar. Good evening sa tanan ng listeners sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa time. Ma'am, I don't know kung nakalambot na sa imo Igtalopangod ining dugay na do mga tunga na sa tuig nga reklamo sang pumuluyo dira sa barangay Tangob sining illegal nga struktura. In short, ang aton nga kapitan amoy may dako nga poder diri sa pagpanghimo sa clearing operation, ma'am. May idea kasi ni
Okay, nang wala na siya kalambot sa ako na office, Aksyon Bryan. But nabatian ko lang na siya sa mga official complaints ng some of the residents man over the radio kahit sa sanggunian doon nakalambot na siya. Okay, bilang presidente, ma'am, sa mga kapitanis, anong pwede nga mahimo ta sinima, ma'am? Kay nagareklamo diri, actually duwa na katao since last night, naka-interview ako man sang concerned citizen, tonight vendor na naman na nagaproblema dira, no? So anong pwede tani mapalabot sa kapitan dira man? Ini realidad nga violation, ma'am, bisan din mo dalon, bisan di ka na mangita resolution di nga pagpahawan da sa idalom sang circular to nga ginpapanaog ni Duterte iya sa DILG violation ini. So, regarding sa illegal structure campaign sa ato na kabarangayan, Aksyon Bryan, no? So, not all barangays man na perfect ang ato na execution, no? Admittedly, sa subong pagit na may kita COVID-19 cases, so nabot na ano siya sa last priority. But since na may complaint, may complaint dapat i-act na officially within 10 days gani, no. So sa siguro Aksyon Bryan kung proper siguro ang proper channeling is ma-complain sa DILG para at least si DILG makaprovide notice sa mga sa barangay concerned. Kaga ang ato na ang receipt na sa DILG na notice is within 10 days compliance. I see. So sa imo nga office, ma'am, ikaw nga bilang Iloy or Amay or pila ka pinuno sa kapitan, hindi ka naya ka-remind sa mga kapitanis, ma'am, dapat DILG gin. Yes, kaya muna sa ato na enforcement agency. But kung siguro verbally maka-remind kita kung makalambot sa office naton may kita basis, makamabutang naton in writing copy for ni si DILG for proper action. Sige, naga-monitor sila subong, ma'am, basi may mabulig kada, go ahead, ma'am, basi pwede mo sila mahambalan kung din sila makadto sa office mo. Kaya once nga counselor kita sa Bacolod, mas madasig-dasig pagid ang paghihot tadi sa concerned agency kung may ara sang complaint nga reklamo o kung in writing mismo, ma'am. Yes, Aksyon Bryan, no? So first thing is this is nothing political. Kaya kabalo naman kita na election season is coming, no? Dapat di pala malis, no? So this is part of our job, ang legal structure, no? So sa pumuluyo na concerned, o kung sa na concerned citizen na nagareklamo, no? So let's bring it up to the proper agency. Siguro masulat kita sa DILG Bacolod, provide picture, provide signatures kung sino ang petition daw kung nag-complain dira for proper action, no? Kay sulatan ng DILG si barangay, then barangay should act on it after 10 days para to avoid unnecessary actions man sa DILG sa barangay official Aksyon Bryan. Since na ang ato na illegal structure campaign wala siya nag-stop, no? Na yung monthly compliance report ang ato na barangay na ginasubmit sa DILG. So whether we like it or not, we are mandated by law to enforce that, especially kung may nagreklamo, Aksyon Bryan. Kay sa barangay, kaya hindi naman perfect ang ato na illegal structure, but kung may magreklamo, we have to act on it immediately. Sige, salamat gid sa imo sining opinion, ma'am, ano? Kag posible ba si makadto sa opisina mo kag mangayo bulig on how to process ini siguro to DILG, ma'am, ano? Sa na-mention ko kaina. Yes, Aksyon Bryan, no? So we are in public service, wala tayo two-way. So tanan-tanan, especially when it comes sa na pumuluyo, we have to listen kung ano ang necessary actions nato na mabulig. Are may nag-chat dayon sa may Doña Juliana kung ma'am dulong wala traffic lights, no? Doña Juliana. Yes, after sang cell siguro Aksyon Bryan, nagbagulo ko ito naglabay, no? Actually, gin-refer, na siya sa city engineer, kay pag-una siya na project sa city engineer. So, siguro may technicalities kita, no? So, gin-refer na sang barangay sa proper agency. So, hulson ta lang kay tiyang tag-repair, hindi man na kanat bidan overnight. Yes. With that, ma'am, salamat sa mga time. May gabi, mabuhay ka, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you, Aksyon Bryan. Thank you. Yes, ma'am. Action Firing Line. Okay, nagamonitor tong vendor ta, may mabulig na sa inyo nga si Councilor Lady Gles Gonzales, no? Tiyan mo na hambal naton bla. Pwede ka mo kadto to sa office niya, dala sa sulat nyo, pictures, kay para mabuligan pakadto sa DILG, no? Kung imo gid sumahon ang DILG sa Bacolod, di way gid galibot Action Olivera. Action Firing Line. Why? Kung nagalibot ni sila kitaan gini nila da, kag ini nga reklamo hindi ni bag-o. Puwerte ni is paggadugay nga reklamo niti duway gid batsyag. Kung ikaw DILG da, concern mo na ni dapat o kadtuan nyo ni anay o ga-viral ni sa social media how anong mahimo tanada. Iti subong kadasig naman lang sa mga pasapasa sa information. Kung ikaw concerned ka, pagbasa mo pa lang concern agency ikaw, i-check ta ni Bio, padala ito tawo, i-check niya no sistema sini. Gali mahulat pag itiya sulatan. Action Firing Line. Do ka sobra naman na guro. Hindi ta maghulat guro sulatan, guro Action ta na yun, guro, para mabuligan taning pumuluyo. Di kay sagil lang tayo ka lingkod-lingkod. Adway kita may mahimos na. Action Firing Line. Kung di ka mo kung pagdulutan sa panyaga mo, gutman ka mo hindi ka manyaga. Dapat giho-giho man may time. Action Firing Line. Sige, palunisan ko si Barangay Kapitan Atienza. Kaya ni guro nga monitor gini subo nga mga mga JOs kag mga tinawo na nila sa Barangay Tangob subong. Palihog ka to hutik sa kapitan nyo da abi, italupang doon maning reklamo sa publiko da. Action Firing Line. Hindi kayo magkalokadlaw pa iya nga daw kahikay iya sa mga reklamador sa mga nagreklamo da, kayo mo na. Oo, remember, yung inyo kapitan nga origda suspended subong. Ikaduha niya na, kag kumadalman sining reklamo ini basi another suspension na naman. Kakapoy na sina. Action Firing Line. Namo na bla kami good friend kita kay Barangay Kapitan Ole Villarosa, no? Ay ga permit talaga interview siya before. Ti subong din naman taga interview sa iya kay ti suspended gani si Kapitan Luz Atienza ang pwede naton interviewon sa Lunes. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalagad maka-aksyon ginadulong sa aton Pagbalik na ton karon kung to report Action Alvin Graba sining investigation sang NOCPO sining mag-ulutod o kung duwa ka mag-utod nga nagkalamatay ngalon sa mga preso kung paano gidibla nagkalahinabo sa ila. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Al Ramos, may gabi, good evening Subray, palihog tamayaw ang akon wife niya kuno nga si Daisy Fornes. Nagamonitor sa imo nga programa subong while gabantay sa Bowl, Batsuyan, sa Mabini Highway, Talisay. Thank you, gid. Bao, do ka namit na grubatsoy ay. Merlin Hamon Flores, Araman, narawis na Aksyon Bryan. Anong narawis? Francisco Guangco, salamat, gid. Christine Minies Villalubos, nagamonitor man sa Pandanon DSB. Nabasa ko na kaina, no? Si Naino LNJ, Nora Villalon Araman sa NCR. Okay. Janet Flores, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. God bless. Jaime Manukan, Action Bryan dira sa circumferential sa may Taytay na yon. Kon hapon ga traffic mga salakyan ara na sa Taytay ga park. Tuod ka. Check ta na be. Manjo Arniho Araman, Maria Elina Nalang Araman sa Kalampitaw, Miagaw sa Iloilo. George Gargasiran, monitor from Singkang, shout out kay Anita Puentevilla, Santa Kuling. Che Villariente, Guevara, idol pag-greet naman family ko dyan sa Loni Burgos, Barangay Mambulak, Villarente family. Salamat and God bless. Mary Grace Hidoriagao, good evening Sumbray, monitor from Tangob, ginatamyaw ko lang family Tumisa kag Hidoriagao family. Okay, sige.
Alex Montesa, Sir Bray, palihog ko patamyaw sa pamilya de Lompines, ang barangay Tumungtong, Ibi Magalona. Thank you, Gid. Galumpat ang iban, hindi ko mabasa. Gatumbo siya, no? Kanugon. Sang iban nga hindi ito mabasa. Sige, balikan ko iban karon na 8:26. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa milsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Madayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Madayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano ang kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Alvin Graba Makaksyon, basa kita gamay lang sa aton mensahe. Halid kayo sa 0698, good evening Aksyon Radio, otro maning OIC, Kapitan sang Tangob, pariho na sila ang anay kapitan, mga bagong dugay na nga problema na. Tinadako-dako nga tamparo sa ilada nga guyada nga tubang sang barangay hall, hindi ka mo kita da. With or without the memo or ano guro sang DILG nga anon kamo da, munuhon kamo da, kamo mismo kita nyo ang illegal nga sitwasyon da mo. Action Firing Line. Action Bryan, good evening. Monitor gid ko di programa mo. Tamiya ko lang ang best friend ko si Esperanza Isike. Ang nagatamyaw Yolanda Pasamante. Salamat gid, no? Action Bryan, good evening. Ang red tide bunga na sang basura nga ginahaboy sang tawo. God sovereignty. Man's responsibility, manabat gid kita. Thanks Tatay Dan ini. Kita mo na. May mga lugar danto sa ibanto nga mga probinsya nga ang mga face mask sa dagat pinanghaboy. Action Firing Line. Kita mo ka irresponsable nga mga tao. Si Chavez, traidor na iya. Traidoran niya gani si Irap, si Pacquiao pagid. Good evening, Sumbraya. Monitor lang ko si imo. Amuning nami nga mga komento kag mga opinion. Malingaw kay magbasa. Yan, no? Action Bright, tamyaw ko family Tarugo, Ejercito, Trucio, kag family Del Mundo, nga nagatamyaw si Bik niya, no? Action Bright, si Liling, pagig ko no, ng Liling, kag si Kukoy, ang iyang tatlo kabata, si Bik gihapon sang Uringaw. Sila din ng funksyon, galing eh. Good evening, Action Brian, sa akon pag-observe, pag-abot nagligad sang vaccine, damo naman nag-positive. Bantay sila may nag-abot naman nga bagong base damo naman ang positive sa COVID. Action Brian, lihog lang ko tamyaw family Apolinario Musang de la Cruz dira sa Candoni, kag diri sa Gimaras. Good evening family from Junel Apolinario. Hambalya kada kuno abot Action Oliver sang vaccine, may naga-COVID damo. Action Firing Line. Basiga ka timingan. Sige, check naton bis Action Alvin Graba this time ang Action. Kung ano ning motopropiyong investigation sang PIAS sang mga nagkalamatay ni nga mag-ululutod nga lunsay mga nagpalagyong priso sa BJMP. Ang pagpalagyo nila, way gina nato niya ginasaluduhan, as in katuntuhan ginaiya, no? Ang pagpalagyo sining mga priso nga ini. Ang question lang diri, di sila nagkuluha armas, kag nagbalalato, ba sila ini suno sa report. May mga 3-8 sila yan mo, no? Rangkang istoryang pagpalagyo nila katol ni sa ulo kag dugang problema ni sa mga otoridad no? Sa otoridad ta. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga balita na Action Alvin Graba dulong sa aton sang D3 Bio dugang nga protection. Action Alvin, may gabi. Aksyon na Bryan, sa ikaduhang tion liwat magapatigayon o kung nagpatigayon sang proprio investigation ang mga kapulisan sa sang Negros Occidental Provincial Internal Affairs Service. Ay kaang tanan ini Aksyon na Bryan sa duha o kung sa kamatayon sining mag-utod nga sanday Marvin kag Danilo Celeste. That is in relation sa ginaligar shootout nga natabo sa sang mga otoridad kag ining mga SKP Aksyon na Bray. Man madumduman Aksyon na Bryan, ining mag-utod upos siya sa 5 ka mga SKP nga nag-iskapo sa Negros Occidental District Jail, tinalekdan nga Martes, apang napatay samtang ginalaga sa mga otoridad during sang manhunta operation. Now, maduduman man, Action Bray, kung lang taon ta ang timeline, Martes gadlaw, nagtribukaho ini matapos, sanday Marvin, kag Danilo Celeste Abe, upudri kanday Daniel Tamo, Alejandro Montoya, kag ini si Francisco Ibugon, ang dululungan Action Bray nga nagpalagyo sa prisuhan, partikular sa NOTJ. Pero Miyerkules gadlaw, that was June 30, pagi man sa composite team sang BJMP, Murcia PNP, kag sang First Negros Occidental Mobile Force Company,
Una, diri aksyon na Bryan nakitaan sa Hacienda Veles, Banwasang Bursa. Ini mga pugante sa diin suro sa aligasyon, nagbato diri na aksyon Bryan, no? Nagbato kag napatay una ining si Marvin Celeste, samtang liwat na aresto diri si Daniel Tamon, pang ining tatlo nakapalagyo. Now, suro pagid sa aligasyon aksyon na Bryan diri nakuha kag na-recover sa mga otoridad ining isa ka caliber 38 revolver, espading kag ang iban pa. Pero kahapon nga adlaw, aksyon Bryan, July 2, nakita sa mga kapulisan sa Idaloman sa Talisay City PNP sa tatlo ka mga escapee sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando sa siyudad sang Talisay, sa diin liwat natabo ang ikaduhang shootout. Kagasuno sa aligasyon aksyon na Bryan, nagbato rason nga napatay ining si Danilo Celeste after nga nagtiner aksyon na Bryan dira sa lugar particular sa Oriente kay Alejandro Montoya. And sa among nga sitwasyon aksyon na Bryan, diri na nakitaan karon sa mga kapulisan sa Idalom sang Regional Internal Affairs Service, diin diri kay Director Roger James Brillantes, or rather Police Colonel Roger James Brillantes, kung napatay during sa police operation ining duha aksyon na bay, ay diri na masulod ang ila sini nga papel bilang mga miyembro ng Internal Affairs Service. And that is why sa pagpangusisa naman sang mga kapulisan led by Police Senior Master Sergeant Arvin Obando ng Provincial Internal Affairs Service, may shoot out kidman action Bryan nga natabo. Ini action na Bryan matapos nga nagpalupok ang ining mga iskape rason nga in return nagbato, nagretaliate abi ang mga otoridad. Now, madumduman action Bryan sa Blumentritt na recover dito ang isa ka caliber 38 kag espading, while sa Talisay na recover man sa shootout allege ang isa ka caliber 45 shotgun kag ang espading. Kadlagko na sa mga armas ba, no? Damo aksyon na Bryan. Dungan pagidiri ni Brillantes, kung nagpalupok din man ang ining pugante, kinakonsidera sang mga otoridad, kinakonsidera man nila nga armed and dangerous gid man ang ining pugante. And rason aksyon na Bryan, kung may linok panay o kung shoot out na tabo, kag kung ginampalukpan sang mga pugante, ang ining mga otoridad, magginakabig man ining legitimate armed encounter ang natabo sa diin sa lugar sang insidente sang nasiling tana, may mga recovery sang armas action Bryan. So in short, action na Alvin, ano, kay Orasta medyo kulabos, in short nagagawa sa ila sa investigation nga may shoot out nga natabo amo lang na action Alvin. Yes, action na Bryan nga may shoot out. Pero usisaon pag dinili ini sang mga otoridad, particular sang IAS, conditionally kung may pagpang-abuso o kung lapses sa pagpatigayon sa police operational procedure. Kag kon dapat usisaon man kun din sila nagpalanganguha sini armas nga ini sino nagpanghatag sa ila sini para matagaan taman to sanksyon na nagpanghatag sini hindi na naya husto maginamo sina. Correct action na Bryan, amo ni ang mga bagay nga pag dapat man pag-ausisaon kay initiate investigation pagid lamang action Bryan ang natabo. Kay way pa man sila kapuli sila balay nga may mga armas ni sila. Yes, action Bryan, correct. Amo ni mga bagay nga pag-ausisaon man sa mga kapulisan, particular on the parts ng Regional Internal Affairs Service. Ari action na Bryan ang pahayag ni RIA's Regional Director Colonel Roger James Brillante. We have already bracketed case number for motor vehicle investigation relative to the death of the jail escapee during a police operation on the day at Talisay City, Negros Occidental. So, it's a please examination whether may ara nagpalupok sa mga parts ng mga suspect, and we can establish that
the manhunt operation is legitimate police manhunt operation, sir. Puting ganun, sir, may pre-charge investigation gani, sir, matabo after this. Yes, sir. Rest assured, sir, that the PNP Internal Affairs Service, particularly the RIA 6, sir, and the Negros Provincial Internal Affairs Service, sir, will conduct a judicious investigation on the administrative case against any police officers involved. If there are abuses or if there are lapses in the conduct of police operational procedures, if they violate the rules of engagement, that will be evaluated during the further investigation to be conducted by the Negros Occidental Provincial Internal Affairs. Aksyon Alvin? Aksyon Bray, ang pahayag diri ni Colonel Brillantes, grabe itong term nga gingamit niya, judicious investigation. Tilang tawon to ng judicious investigation nila kung may manabat sina. Correct action na, Bryan, no? So, muna yung mga bagay ni nga dapat man usisaon. Hindi magambat kita judicious action na. Kung may guilty, kung why man correct action na, Bryan, no? Kaya ang butsing ganun siguro sa judicious, barang makaka-up sila o kumanabutan at nagkakaigo o kung nagkakabating investigation. Yes. Oo, so depende na action na, Bryan. On the part man sang aton sining mga kapulisan. Salamat. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Ang balita ng Aksyon Alvin, dulong sa aton nag-investigate ang polista para masanagan man although nga ato sila mga priso, nagkalamatay, nagpalalagyo, may maginahimo nga malain, pero ti deserving man sila nga magwa man ang kamatuuran bala kung ano ang ginatawag nato makaksyon nga resulta sa investigation kung isla bala nagbato o kung why ti may shoot out kuno ato. Ti sige, amo mala na para may peace of mind man ang pamilya. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Number 1. Ang inyong mabatian, isa kabinayaran ng programa. Si Sir Ray Hambalya, good evening. So Bryan, so wala ko na gana kay Chabit. Siya pa na nagtira kay Irap nga mga balingbing. Alan Inoria, Aksyon Bryan, good evening. Watching from Metro Megamix, Kaluukan. Tabiyaw ko lang nihog mga family Paraba in Noria sa Barangay Motilia. Jan Seva Pabiluna, good evening Sumbray. Tabiyaw ko lang si Rich John Nicor sa Barangay Hagimet. Always naga-monitor. Mila Miliara sa pool. Good evening Sumbray. Naga-monitor kami di subong Barangay Tangob. Mayo kay may nag-isog man gid nga magreklamo. Kung hadlok yung mga tao magreklamo da. Paapas ko na lang Sir Bryan ang pamilya lumugdang sa Hacienda Canticbel sa La Castellana. Thank you, Gid Saliwat. Bebeng Dagia Bautista, good evening Sir Bryan. Monitor lang, Barangay 39, Lizares Avenue. Alex Montesa, na Pamilya de Pines, nabasa ko na. No? Sige, marelax ka. 8:50. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan,
Ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site
ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply
ng 110 milyon na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagawin. Aksyon Firing Line. May kabilang sa kay Manang Lilibet dira sa may aning naga-monitor barangay Pahanukoy, Bacolod City. Thank you gid sa pag-monitor. Si Mamords Reponte naga-monitor man dito sa amin, marami na amay dahil sa vaccine. Matay guro sa vaccine Alfredo Isiha. Good evening, Aksyon Bryan. Always ko gapamati sa iba program. Barangay Malingin, Bago City. Salamat, gid, na? And ang iban Pabwasanta. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor kami diri Cambaros, Jutay, Tamyaw sila ni Chay Teresa, kag Choy Nestor, si Zairene nagatamyaw. Siga. Way na kita oras, ini sa Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat, gid. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.